Echo kag ang sira nga hangin. Sa isa ka lugar nga ang mga bukid maka-whisper kag ang mga kapatagan makakanta, ay duha ka antigo nga pwersa, echo kag ang sira nga hangin. Si Echo, isa ka gentle nga espiritu. Kilala sa iya abilidad magbalik sa mga tingog kag tunog nga nagabalik liwat sa mga bukid kag sa bug-os nga kapatagan. Ginahigugma siya sang mga pumuluyo nga nagatawag sa iya kag ginapamatian ang ila tingog nga nagabalik may mystic nga pagtakod. Ang iya presensya isa ka source sang comfort kag kalipay nga nagapahinumdum sa tanan sang magiya nga nagapalibot sa ila. Si sira nga hangin sa pihak nga bahin isa ka mischievous nga pwersa. Hindi iya mapredikta. Magadlagan sa mga kabukiran kag kalasangan nga may mabaskog wild nga enerhiya. Kaisa, nagdala siya sang amoy sang mga nagaka-bloom nga bulak, pero kung kaisa, nagadala siya sang chaos. Nagapahalin sa mga dahon kag tapok nga nagatuytoy sa hangin. Ang mga pumuluyo wala kabalo kung anong ilag expect sang mag-abot si sira nga hangin. Kag ang iyang mga antics nagapabilin sa ila nga amused kag exasperated. Isa ka adlaw, nagdesisyon si sira nga hangin nga magprank kay Echo. Magkolekta siya sang tanan nga iya kusog kag nagbuga sa mga kapatagan nga may mabaskog nga pwersa nga ang mga gentle nga echo na distort. Ang mga pumuluyo nga nag-expect sang familiar nga soothing sounds sa baylo nakaangkon sang kasulaton sang mga nadulaan nga echoes. Daong ila tingog nadulaan sa 1,000 nga mga piraso. Nabigla si Echo sa sini nga unexpected nga atake. Nabatian niyang iya mga harmonious nga waves sang sound na disturb. Kag napasubo sa iya nga makita ang mga pumuluyo nga confused kag dismayed. Pero si Echo hindi madali maperde. Nagdesisyon siya nga atubangon si sira nga hangin kag mangita paagi nga mabalik ang balanse. Nga amang ginadisturbo mong akon mga Echo sira nga hangin. Sangguni ni Echo ang iya tingog nagadalagan sa hangin. Ano nga kalipay ng imo makitaan sa pagdala sang chaos kag confusion? Si sira nga hangin, nabatyagan nga medyo guilty pero still playful, nagbaton. Gusto ko lang mag-enjoy Echo. Wala ko intensyon nga magdala sang harm. Pero subong nga nakita kong epekto sini na-realize ko ang akon sala. Nagnubo si Echo, naghangop nga bisan ang mga wild nga spirits pareho kay sira nga hangin pwede man makatuon kag magtubo. Tanang kita may role nga dapat himuon hamok di Echo gently. Ang imo kusog kag enerhiya may balor pero dapat ini gamiton nga wisely. Magubra kita upod nga mabalik ang harmony sang aton lugar. Sa sini nga paagi nagdesisyon si Echo nga kag sira nga hangin sang plano. Si sira nga hangin magamit sang iyang puwersa nga makalimpyo sang hangin. Nga magpahalin nga freely makaagi ang mga sound waves ni Echo. Sa baylo, pagtudlo si Echo kay sira nga hangin kung paano gamiton ang iyang enerhiya sa mga paagi nga nagadala sang kalipay kag kalipay nga wala magdala sang disruption. Sugod sini nga adlaw, naging best friend si Echo kag sira nga hangin. Upod, nag-create sila sang mga beautiful nga symphony sang sound kag hangin nga nagpalipay sa mga pumuluyo kag nagpadala sang magic kag balanse sa bug-os nga lugar. Kagamo sini ang gentle nga espiritu ni Echo kag ang wild nga enerhiya na sira nga hangin. Nakakita sang harmony nga nagpahanumdum sa tanan nga
bisan ang pinaka-different nga pwersa pwede mag-upod nga mag-create sang something truly extraordinary. Kag nagkinabuhi sila happily ever after.